komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:04 na. Maing aga Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa Malabutan sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini naman sa Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo. Todo 9:15 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Oktubre 20, 2020. Aksyon Radio! Kumusta nga aton nga mga utod diri sa Bacolod kag Negros? Sa gihapon pahanumdom ang Bacolod na paidalom kita sa General Community Quarantine. Matapos nga wala maaprubahan pa ang ginapilar sang alkalde kag mga opisyal sa Bacolod dito sa National IATF kag sa kay DOH Secretary Francisco Duque III nga kuntani umpisa Oktubre 16 tubtob iya kon Oktubre 21 o kung sini nga nabilin nga sinimana sang Oktubre kung pwede ipaidalom na sa General Community Quarantine ang Bacolod. Aksyon Hotline! GCQ kita sa gihapon kag sa Negros Occidental nagapabilin sa General Community Quarantine. Aksyon Hotline! Halalong gid mga utod naton sining maulanon nga panahon. Kadanlog sang aton sining mga dalanon maghalong gid kay kadamo aksidente sa sining nga mga tinion. Aksyon Hotline! Anyways mga ka-aksyon, ano ba lang mga balita nga dapat naton hulohambalan sa aton sining nga pagpangalagad sining nga aga? Aksyon Hotline! Diri sa Bacolod mga ka-aksyon, lantawon ta ang binaslanay nga mga istorya kag tinaga sa tunga ni Ondok General Secretary nga amo si Jigo Malacad. Batok naman sa kay Executive Assistant nga amo iya si Ernie Pineda mga ka-aksyon. Aksyon Hotline! Nag-ugat ining isyo, may angot sa ginpatigayon nga swab test sa mga vendors diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline! Samtang ginula naman sang pagpakamalaot ang pagbukas liwat sining 4.8 nga Halandumon Tower diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline! Sang buksan ini last year, ginpakamalaot. Pagkatapos sa pagka-iniro nabungguan pagid, ginpakamalaot pagid. Aksyon Hotline! Kay ang nasambit iya nga proyekto sa pagkamahal, pero pagbunggo halog lang sa sulod wala unod. Aksyon Hotline! Tigin batikos na naman kundi gin trabaho anay. Pagkatrabaho naabtan sang pandemya daw ay naging nahikutar todo pero nagligat nga adlaw ginbuksa na may suga pa. Aksyon Hotline! May sari-sari ang iya suga no daw nabatsyagan ta na subong ang espiritu sang Paskwa, Christmas diri sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Aksyon Hotline! Tigin buksa na may suga na kompleto, halos kulo kompleto na. Pero ang kritisismo nakapabilin sa gihapon. Aksyon Hotline! Tiyan mo na galing kay daw ka questionable gid abi, hindi mo gid mabasol ang publiko dabi na gid kon pumuloyo ka sa syudad sa Bacolod bisan sa diin lang gani. Ano bala subong ang trending sa social media? Halandumon Tower na naman sang Bacolod. Aksyon Hotline! Ang tinutuyo actually Action Oliver sinima official ta nga tinugod ina. Agod nga magsikat ang Bacolod kun tani sining Halandumon Tower nga maayo balang image, no? Wow, may ara iya sang ture iya sa tunga sang dalan ha. Kanami sa Bacolod, no? Baliskad
nagsikat subong hindi iya sa maayo nga imahe kundi sa pakamalaot nga imahe. Action Hotline. Hay nako, next time once nga maghimo kita ka proyekto, SF man Katuluton-an tagid ginagmay kun ni bala bintaha o kon disbintaha para hindi ta hindi ta matam-an sang pagkritisa. Action Hotline. Kag kon ambal nila mo giman ang tawo, ang kritisismo do hindi gin man madula, maayo man o kon malain ang himuon mo. Tikon ikaw isa ka public officials before ka na magsulod Action Oliver, tulutampaon mo anong goya mo kung kasarang kabla sang batiko sang tawo. Action Hotline. Tiguro kay nasarangan nila sang kritisismo at tinatampa-tampa na nilang guyan laguro. Action Hotline. Ang ibang takin nga isyo sa Bacolod, bisan sulit-suliton mo niya dadlaw iya, amo ang 70 milyones pesos nga taytay sa Lacson Extension dira sa likod sang Golden Field before ka tabok dito sa area sang Barangay Alihis nga porsyon. Action Hotline. Ano din ibang husto sina 70 milyon o kon 31 milyon. May pathag din ang engineer mo, hambalya 31 milyon lang na. Ang 39 milyon nga nabilin dira ang ibanda para na sa canal renovation kag rehabilitation kag road widening. Na kundi natadlong. Action Hotline. Hambal sa ibang tidian ng kanal dang ginubraman, way panaobra na ano nga sitwasyon. Sinong may sala? Nga 70 milyones ang una nga hambal. Dason guro mabasulan pa rin nag-ubra sa press release ini. Action Hotline. Ang iban nga balita sa Bacolod Subong, according iya sa mga officials naton kung pandemya ang paghahambalan, nagaamat-amat na gid man subside, no? Nagaamat-amat na gid man si COVID-19 nga naganubo sa siring nga mga tinion. In fact, kahapon masobra 20 na lang ang Bacolod. Naglambot ang ganita ano mo, no? So, inabalang tagduwa ka digits na lang. Amat-amat gisa panubo kag ang mga digits nga ini ara sa pinakanubo man nga porsyon mga ka-action. Action Hotline. So, sustinihon taniha ang aton siring pagpanubo sang numero sang COVID-19, no? Hindi manima basta-basta nga ang otoridad na naton sagita di ka basol sini kundi cooperation sang pumuloyo ang kinanglan naton diri. Action Hotline. Check ta manik karon kay hambal sang ITF labi na gid sa opisyal halin sa national nga si Sir Feliciano ngari diri sa aton ngin tinira niya gid kita diri basa maplabuton nga mga binulan medyo kulokampante na kita kay nubo-nubo na gid pero ang pag-usar sang health protocols hindi ginaton pagkalimtan. Action Hotline. Sige, amo nang dulo dalagko nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang aga. Check taman ang patrol liwata. Usisaon ta ganing taytay karon kun nga anak 70 milyones o kon 31 milyon dingib lang hustos na dire. Action Hotline. Sa iban nga balita mga kaksyon diri sa lokal iya amo na no ang sa probinsya nga mga balita nagatutok man sila subong sa pandemya man sa gihapon, pero ang maayo nga balita sa probinsya Action Oliver kay balang 21 na ka mga resorts diri sa aton ang ginamat-amat na buksan. Action Hotline. Si Inday Doors dan mahiligon ini mag-adventure sa mga beaches Action Doors, no? Makalangoy-langoy na tas ni, no? Amat-amat lang preparar sa inang pila ka bulan nga na priso kita sa aton lang puloy-an way natakapahulom-hulom sa baybay. So, amat-amat na nagbukas mga kaksyon. Action Hotline. Kag kabay pa ining pagbukas, dalayon na ini. Kabalo kamo, health protocol ang gyapon. Amo lang ini, rules and regulations lang gid sundon ta sa mga tag-iya, sa mga negosyo, sa mga tao nga nagalinagaw or nagasinulod dira. Observe lang gid kita, isa kag isa mangin vigilante kita. Sigurado ko, hindi kita mabudlayan gid sining new normal nga situation naton sining pandemya nga si COVID-19. Action Hotline. Sige, ang mga balita iya sa nasyonal mga kaaksyon, si balabantayan tani si Bagyong Pipito tropical cyclone na wind signal number 1 dito sa Metro Manila sa Luzon, sa Northern Central Luzon pagido. Sininga aga ang weather bulletin mga kaaksyon ara sa 440 km east iya sang Infania, Quezon. Layo man to sila galing kay Tilalabyan bla. Action Hotline. Ang iya sininga hangin nagalabot sa 55 ka kilometrahe kada oras. Ang ulan naman mga 50 kilometrahe kada oras mga kaksyon, no? Halong-halong kita, no? Sa subok karon sa gabi sa Isabela Aurora amo ning ginabulubantayan sa aton sini pag-asa
kaya gina-inform naman ganing publiko dito kay kabudlay kon may pandemya na kita mabagyuhan pa mabahaan pa. Action Hotline. And Aryo kay dito sa Alaska, no? Naglinog kay nasang aga 7.5 magnitude sa Alaska ting Phoenix ginlan tungod sa kadakuon sang iya sining nga nasakupan nga area. Amo na tawag naton sa kagina kusog-kusog ini ang epicenter niya sa South Alaska. Diri sa ato nagpreparar lang kita pero according sa Phoenix kag sa ilaman didto nga wala dapat sang kabalak-an sining tsunami mga kaaksyon. Action Hotline. Thank you, good Lord, nga gitubayan naman kita sining trahedya nga puwerte kuntani. Sa iban nga balita, diri kita, no? Kay kabalo ka ang Kamara Subong, medyo nagbalik na sa normal ang sitwasyon matapos iya nga napahalin na didto si Anay House Speaker iya nga si Patiros, representative nga amo si House Speaker Alan Peter Cayetano. Action Hotline. Ginbuslan ini siya ni Marinduque na naman House Speaker karon nga amo si Alan Lord Velasco mga kaaksyon. Action Hotline. Kag sa bago iya nga pamuno sining nasambit iya nga House Speakership karon dira sa Kamara. Gin-instalar man Action Olivero bugal sang Negros Occidental kag Bacolod ang bag-o nga new minority leader nya si Abang Lingkod representative nga amo si Joseph Stephen Caraps Paduano. Action Hotline. Mayo ining indikasyon no kiti may voice na kita from Bacolod kag Negros Occidental. Ma-imagine mo kung ikaw isa ka bag-o nga minority leader, hindi ini basta-basta nga makalingkod ikaw dira kon ikaw sulo simple gid lamang. Action Hotline. Mangonsiho kita dito Action Doors sa Kamara kung kumusta bala ang ginatawag naton kundi pandemya kita subong. Pandemya kita subong ang pila ka mga concern sang tawo amo iya ang kapigaduhon. Action Hotline. Ang aton sinima kotoran subong nagapangita gid sang ideya kung paano maka-income remedyo general tanan na lang nga mga diskarte importante nga hindi lang illegal. Action Hotline. May mga small business kita, may mga micro businesses kita. Ini nga mga tawo, mga kaaksyon, nulo negosyo nga kung tani makaulo income sang mga ginagmay nga income, pero ang iban diri kulang pagid iya ang puhunan. Action Hotline. Maghambal kita puhunan mga kaaksyon. Isa ina kadako nga problema, hindi ka makaumpisa sa negosyo mo kung wala kasang puhunan. May lang kung pwede ka na niya kaulo alsada, dira abi, sa imo sininog baligya, pero kung hindi ka kalsada, kundi daway kagid. Action Hotline. Ang iban mga kaaksyon, according sa report mga kaaksyon, nga ang dule, kung may ara to sang wala pa matagaan during the time sang inabalang si pandemya, do kung gito do grabe gitong panaguay naton, no? May ara to sang way na lambot nga maapiktado gid nga pamilya. Let us check abi kon may ara pa inisla sang tsansa nga makabaton sang bulig gikan sa Department of Labor and Employment mga kaaksyon. Action Hotline. Magluwas sina iban pagid mga kaaksyon nga mga mabulig sang aton sini gobyerno. Kaysa prangka nga istorya, ang aton ekonomiya subong niya bag-down gid iya mo, no? Halin sa lokal, pakadto sa national, padulong didto sa international nga level, ang aton economy hindi lang kay simple iya. Totally down ang aton sini nga situation kon ekonomiya ang pagahambalan. Action Hotline. And halos kita tanan nagasalig kita mo sa nulo negosyo, no? Halos kita tanan nagasalig kita sa mga bagay-bagay dira nga inang hindi kita magutwan. Action Hotline. So paagi sa aton sining mga utod kag mga representante naton dira sa Kongreso, sila nagadihon ini sa mga laye, nagadihon ini sila sa mga tikang,
kung paano mabuligan ang aton sini nga mga kauturan nga pulupigado gid. Mga ka-aksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. We have on the line na Abang Lingkod Representative Sir Stephen Paduano. Sir, good morning. Dahil lang kayo na utod kita balikan nato na, no? Action Hotline. Ara na. Sir Stephen, sir, good morning. Hello, sir. Ara na. Sir, good morning. Morning. Yes, sir. Kumusta po? Yes. Medyo nagalubong-lubong sa gamay, sir. Baka basi makaulo adjust kita da. Ayo lang kita. So, okay po. Okay na, sir. Yes, sir. Alright. Okay na, sir. Sa aton nga linya, once again, si Abang Lingkod Representative, Sir Stephen Caraps Paduano, mga kaaksyon. And now, gina-congratulate naton kay ni siya amo ang bag-o iya na instular nga new minority leader. Mga kaaksyon, dira iya sa Kamara. Una-una, sir, congratulations. Kag dire lang ko una anay mamangkot. Paano kita, sir, nangin new minority leader sa karon ano ang aton sining ano ang mahambal naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental, sir, regarding sining? Action by, no? Kabalo man kasi natabo sa Congress. Ginbagyo kami for the past 2 weeks. Bakit siyang leadership squabbling in the House. But of course, as I said, I stand by my position that time and until now. That I think Lord Aram Velasco is the rightful Speaker of the House because of that term sharing agreement. No? But anyway, being the former Deputy Minority Leader since 17 Congress, it was already in the minority under the stewardship of Deputy Minority Leader. Danny Suarez, and during the 18th Congress, I was also the Deputy Minority Leader of Minority Floor Leader, Bene Bante. Now, public knowledge mo na, during the budget deliberation, sa last batch ng budget before the approval, Kong Bene Abante, our Minority Floor Leader, delivered his torno in contra. And on the last part of his torno in contra, he manifested to resign from the minority and applying to join the majority. So, it shows that the position of the minority floor leader that night, that was Friday night, was vacant, no? And that under our rules, sa among rules, sa rules in the House, if the position of the minority floor leader will be vacant, the existing members of the minority will elect among themselves who will be the next minority floor leader. And that election, yesterday we reconvened at 2 o'clock in the afternoon, and we are fortunate enough that the trust of the members of the minority is with us. I was elected unanimously by the 22 members of the minority in the House. So, I was installed officially yesterday around between 3 to 4 p.m. in the afternoon. So this one, sir, until 2022 na ang pag-end sa imo sininga term this term, sir, amo sina? Depende kasi anytime if somebody moves in the minority block to declare vacant, sa minority to declare vacant the position of the minority leader, automatic may election kami. Mayo gid. So kami diri proud gid si mo, sir, kag pride ka sa Bacolod kag Negros Occidental. Ano mga bintaha sini, sir, for us here kay lain gid man nga may tingog kita nga mataas-taas dira sa Kongreso, sa Kamara? Of course, being the minority floor leader, I will lead the fiscalizing effort in the House as majority with regard to legislation. We as minority, we're trying to balance to balance the legislative agenda. For instance,
issues concerning about the economy of the country, Yes. we will scrutinize the bill or the effort, no. But of course, at the end of the day, we should support especially under pandemic situation. We have to push. No, the minority will have to push for the balancing of the economy and the health protocols and issues. No, that's number one. Number two, of course, but yung bago na nga, na in the minority, ang composition na din naman daw Rainbow Coalition eh. It is an aggregation, no? Of course, not aggregation because we are an organization, no? But of course, that is a composition of different persuasions, different advocacies, different principles, different ideology. Aradang Makabayan Bloc, aradang Liberal Party, aradang Nacionalista Party, may isa na ka NPC, and 8 coming from the party list coalition. So lain-lain kami na advocacy, you know, but ang among basic foundation ng principle is we agree to disagree. Because there are times that we will have a common stand and there are times that we will have a different individual and party stand. So, amo na ang uniqueness ang minority sa House. The most important sina dire sir kay you are not a simply congressman kundi may ranggo gid ya dira sa kamara, so hindi lahog-lahog ini nga mamuno ikaw sa iban pagin nga mga kongresista. Naga-discuss na gid man kita sir regarding sa pandemya nga ini ulayonon ko na kay ti na batyagan sang tanan niling subong pagbalik sang economy naton, although nga ti medyo ga kamang gid siya. May mga small businesses kita like mga micro, mga small business. Ano sir, sa 2021 budget sa kon paginsyende, daw pwede ka makapadulong dito sa kung pwede ka makaayo puhunan nga gamay ang interest ni natakol dira sa ining 2021 budget kay diri sa Bacolod subong do isa ini sa gina problema gid sa publiko sir. Okay. With regards to COVID, no? COVID Yes, sir. pandemic economic stimulus. We started, actually, di ba, Bayanihan, we started with the CARES program, no? Atong COVID assistance, restart enterprises, o CARES 1, no? Dito kita nagsugod. But in the Bayanihan too, we have a budget of 10 billion for micro, small, medium enterprises. No? Yes. And out of that, that will cater, this 10 billion will cater around 50,000 MSMEs. No? And it started October. No? So we'll get October. And ang target natin is between 15,000 to 18,000 per month until we cover all that 50,000 MSMEs. Ang data ngayon na actually din sa Small Business Corporation. Oh, okay. And the DTI. Pero ang basic lang, no? Basic na policy natin dahil is with this 10 billion budget, the beneficiaries of this 10 billion or COVID assistance in start enterprises or CARES program under the Bayanihan to will be those small and medium, micro, small and medium enterprises that their capital should not exceed 15 million. 15. Okay. 15 million. Now, on the 2021 budget, we also, because the 2021 budget will focus on not only on the prevention side, prevention side, COVID-19 prevention side, but this will also focus on the economic side. So there is a budget for it, and well, in fact, some agencies in the government has been funded to support this economic recovery program of the government until 2022. No? So expectedly, 10 billion will be
supported by the 2021 budget for us, for the economy of of our country to recover. No? So, amo nang focus natin sa buong prevention side at the same time yung economic side. Okay. So sir, din sila mapadulong sa ni sir to process with this the DTI? May ARA program ang DTI, may ARA sa mga banking loan Okay. and banking institution of government, Land Bank, DPP, no, and actually that was my advocacy pa since the start, no. I also talked to the Chamber of Commerce to Sir Frank Arbon when the pandemic started, and that was my advocacy in the House that the government, the program of government, will not only focus on the prevention of COVID, but of course how to balance the economy of the country. That's why ginapush natin ang mga MSME dapat matagaan sa pagdamod, kagdagan pundo para matakses sila. Second is Land Bank and DBP. Land Bank and DBP should download each fund at maka-avail itong mga micro lending corporations, no, ang atong mga rural banks, ang atong mga cooperative banks, which is directly in the community. Kaya mas suppose kag magsasig ang pagpagbuwa sa kwarta, kung maagi niya sa ila, kaya mahapos ang sistema at the same time ang mga requirements hindi amo nakabudlay. Yes. That's why gusto natin na para madasig ang pagbuwa sa kwarta. Ang importante hindi ang pagpagbuwa sa kwarta sa gobyerno, sa pribado nga sektor, kag ang pag-utilize sini para makabangon ang atong ekonomiya. Sige, dira lang ko anay sir kay kabalo ko masako kagid sa sinimat tiniyon, ano, pero gintagaan mo gid ko sang time. Diskasan ta na galing dason nga medyo tulutawhay kada sir kay duara dagin man kamo sa recess sa sinimat tiniyon. Anyways, ang imo sir nga gusto palabot liwat sa Bacolod non kag Negrosanon na sini nga aga naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagan sir. Of course, thank you, Action Brian. Thank you sa tanan ng mga, of course, not only Action Radio, but sa tanan ng media outlets sa Bacolod City and Region 6. And thank you for the trust and confidence to me. Nitagaan nyo kita sa ikatatlo ko nga termino, and fortunately, being the new minority floor leader, rest assured that, of course, I have way ahead challenges as the new minority leader, but ang susugkad ang atong tabakod na dahil interview sa atong ginalinan, which is the marginalized sector, ang atong farmers, ang atong fisher folks. So of course, ang pumulihan sa Negros, which both need to be elected in my third term. Ang tanan-tanan ngayon ang akong posisyon sa House, minority leader, nagaling na sa support sa mga taga-Bacolod, critical electors to the time. Grateful and thankful for your time. Ito sa ato, ang akong mga utol, ating mga utol, mga anwa sa Bacolod, kada nga ito, ang binter. Sige. With that, sir, congratulations once again. Good luck sa imo sining bag-o nga katundanan dira sa Kamara. Good morning and mabuhay ka, sir. Okay, naotod. Sige, salamat gid. Action Hotline. There have it mga ka-aksyon, Congressman Stephen Paduano sang Abang Lingkod. Las 8:31 sa aton sining pagpangalagan. Pagbalik naton, i-check naton ang patrol dira sa Taytay na sa Lacson Extension. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. May aga lang sa kay Heaven Lito Dayap, Alex Monteza, salamat gid. Thank you gid. Araman si Ma Earl, thank you gid. Top Fun, Amy Esmeralda Dolido, salamat gid. Manjo Arnijo, na top fun man tong napamasa ko man. Si Giselle Franco, naga-monitor. Ziti Alunan, good morning, Exxon Brian. Shout out lang ko sa anak ko, happy birthday. Andy Alunan, thank you so much, Sir Brian. God bless. Yodge, no Lord. Si Joy Negron. Joy
ano apelido ni Joyman? Alex Montesa, type ko jacket mo, Sir Brian, don't tell me nga sa okay-okay na ni mo ginbakal regalo mo sa birthday mo. Dugay na ni Sir. Okay-okay gid ni, prangkang istorya. Ceres Chaboso, nag-monitor man. Franco Villanueva Osorio. Tere Simpson Yong, salamat gid. Amabel de los Santos Dicendario, correct, wala sense na klase project. Morning Action. Tomas Bronyolia, salamat gid. Bilin Salaw, salamat gid. Oy, si Sir Kirby, Fidires, nagatamyaw man sa aton. Handom sang burang uson ko no, yung home sang Bacolod nun. Proyekto sa mga politiko, kwarta, mga tao. Sinasapan ka mga pulpul politiko, giant Christmas tower. Na siya, Sir. Bright, ani, gin. Butangan nila manok nga pula sa babaw para tatak negro slasher. Okay. Dino Alec Araman, George Gargasiran. Morning, Sir Brian, palusot lang na 70 million to 31 million. Kaya ginwangala na sila sa mga tao. Hay nako. Nilda Guanse. Good morning, Sir Brian. Monitor always. Good morning, Sir Brian. Good morning, Sir Brian. Halin sa kay, nga angalan dapat ginalawag ko. Kay Marimar, kay Jean Oisy, Sir. Miren Insha Fabiano. Action Brian, happy listening kay Tita Virgie kag Henry Kitko. Naga-monitor subong sa Pontevedra. Inday Blaza. Araman si Aileen Mijares, Rose Guevara, Dionisio Telebrico, sige sa Taya, wala gid. Ay, naka-interview ko before sa iya. Interview ko si Sir Gataya, Gasataya. Virgie Olpinda, watching live kami diri Japon, Silin Home, Salong kagid Action Bright, salamat. Kalmuman, Alex Montesa, kawatan, ginbuslan, sang bago nga kawatan, representative sa palpak na administrasyon. King-aking di siyo. Apelyido lang na Sir Brian ang naglain, pero parang pari-pariho na sila, wala sanggutan. Mga gabunan nga mga tinawo sa administrasyon, political butterfly kay Tano downfall. Christine Joy Makawili, good morning, Exobray. Live from Manila City. Tamiyo ko lang family Lunes sa Shinda Isabela Castellana, kay Mama Lorena kag Christine Joy Makawili. Nga bata ko, we miss you all, halong kamo permi. Stay safe, God bless, more power sa program mo, Action Bright. Salamat. Maria Fe Maravilla, good morning, Action Bright. Greet ko lang si Agisando family and Regina Ko. Valencia Kenneth, naga-monitor man. Salamat sa kape. Landy Serion for Salida. Good morning, Action Brian, Action Radio. Happy birthday ka. Greetings from LGBT Himamaylan City 2020. Wow, thank you, Gid. God bless always, Action Radio. Watching from Himamaylan City, happy birthday kay Mayor Raymond Tungson. Ay, Raymondo Tungson. God bless you always and your family kag sa tanan nga taga or tanan nga Himamaylanon. Keep safe all. Birthday ni Mayor Tungson sumo. Happy birthday, Mayor. Si Lady Navarrete Araman, Novi Valencia Subaldo. Good morning, Action Brian. Diri na lang ko mag-greet si mo. Belated kay Gabi. Wala gid ko nabasahan sa kadamo gag-greet si mo. Tuod no. Sige, sorry gid. Belated sa imo kag sa husband ko. Happy birthday. Basta mga October 19. Mga gwapo. Husto na anak. So, nanay, no? Keep safe gid. Salamat. Jomar Torabilia Libres na kas nong morning na si mo. Si Craft David, as time goes on, I get more and more convinced that the right method of investments, negosyo ng iya. Teresa Pereira, salamat gid. Mea Robles, good morning. Wala kang tulog ha. Chris Vilma Reyes, Araman si Idel John Tan, Dana Vinyas Araman. Sige, dira lang ka mo balikan ko karon kay ang topiko ta regarding ini sa tay dira sa Lacson Extension. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
batian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansay anong kalintangan. Responsable at tagalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kailangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang kamangitan palamating. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natap. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon. Oy, sa aton nga mga utod dira ha, basi libre man lang kamo, pwede gi kamo makaparticipate sa aton sa nga SAP sa ARB, no? Amo ning sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ang himuon ninyo mag text lang gid dire sang inyo sa nga pangalan, edad, address, contact number. Amo gid lang na, no? Dapat tagpalamati ka gikan diri sa syudad sa Bacolod gid lamang, ano? Kag inangkuan nagapamati ka sa transistor mo dira. Kag ang imo siring ngalan, edad, address again text diri sa amon, i-raffle na namon. Kag pag-raffle na namon diri sa mga program sa Aksyon Radio, tawagan ka namon live. Kag pagkatapos mangkoton kun sino ang kung anong dapat ipamangkot namon. Action Hotline. Di nyo i-text ini diri sa 0963-219-8066 mga kaksyon. Again, 0963-219-8066 mga kaksyon. Amo nang sa aton nga SAP. Pagbalik ko karon dugay-dugay, discuss ko sa inyo kung paano naman participate ang aton sa mga kabataan sa SAP naman iya, no? Sa SAP, sa 4-piece na naman iya. Sa mga 4-piece naman karon nga mga partisipante na to. Action Hotline. Las 8:52. This time, let us check Action Eden Aboso
sa patrol kay kanamo gid sang nag-komento sini. Ano gini balang ang hitsura da subong sang taytay nga inihaw, no? Ipa day tabi kay Action Eden Abe nga nag-viral ini subong kag kadako gid nga isyu ni karon diri sa syudad sa Bacolod. May ara gini subong isa ka persona nga ginapausisa ipausisa gid ini kuno mo. Ang ini nga proyekto mga kaaksyon sa idalom ini sang Department of Public Works and Highways so kon DPWH dira sa may Lacson Extension, no? Lacson Extension sa likod ini sang Golden Field mga kaaksyon, lapad-lapad nga taytay ini mo. So kon maglalabay ikaw dira, diri ka sa kilid labay sa Bacolod City Police Office. Lapos mo na dito amo na ang highway sang Barangay Alihis. Amo na siya, no? So, check naton abi sa patrol kay nga nagligad nga pagwa gid sini nga report. Iklaro ta niya. Ang nagwa diri nga pag may inspection gid patigayon si Mayor Bing Linardia. Ang nagwa nga report diri 70 million pesos. So damo nagtaas kilay sa to. Ang balya nga nag 70 million pesos gid ina man. Paano? Pagka the following day, gin-interview ni Action Boy Duran, diri sa Action Radio Bacolod Bakaksyon, si Engineer Romulo Lachica Jr. Amo ni siyang project engineer, Action Eden, dali lang gid Action Eden ha. Ginpalayag sini nga hindi 70 million pesos ang balor sining nasambit iya nga taytay kundi 31 million pesos gid lamang. Kag ang masobra dira or ang sobra dira nga mga 38 to 39 million according to La Chica Jr. ginpaobra ina or ginpain ini para sa iban pagid nga rehabilitasyon kaangay sang road widening, drainage, installation kag flood control mitigation mga kaaksyon. So kung magambal kita action doors nga ginpain, way paniguro na paobra or na paobra na. Amo ning aton sini i-check diri kay you know what people pundo ini asang publiko and this is not 1,000 pesos. We are talking here sang 70 million pesos. Sa pagkadako sini iya nga kwarta iya hindi ni basta-basta kag tax ini sa gobyerno nga kinahanglan naton i-lay down sa publiko. Ari porti kasakit nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte ho. Hambal ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi, siya dako ang pagsalig ko Action Oliver kay DPWH Secretary Mark Villar. Si Villar amo nagapungko nga sekretaryo karon sang DPWH sa diin tanan nga mga infras nga proyekto sang gobyerno siya ni ang nagapatigayon kag nagauyat sini. May ginbulgar diri si Presidente Rodrigo Duterte nga masakit ini sa mga tao Action Oliver sa idalom sang DPWH. Hambal ni Duterte sa Sibilyar, hindi na niya Action Oliver, Action Noel kabalo mangawat. Kaya nga mayaman na ini gasululubra ng bilyones sini mangawat pa siya. Hambal ni Duterte diri ang grabe kag talamhak nga kinawatay korupsyon. Ara iya sa idalom. Anong ginbasa ko kaina project engineer no? Ang ginambal ni Duterte diri arang kinawatay ko korupsyon sa mga project engineer. Hindi niya ako na kay Duterte ina. Lantawon tani. Sa gusto ni Duterte before siya magpanaog bilang presidente, iya gini ukaton ang mga korupsyon dapat magapabilin nga maayo ang integrity or integridad sa mga proyekto sa idalom sang Duterte administration. DPWH isa lang sa ginahambal sang halos tanan nga grabe ang korupsyon dira. Hindi mahuya kitas ni. Pero dali gilang check ubing patrol kay nagsanto maring ako nigin check bago gid lamang with the statement and the palayag ni Presidente kagabi mga ka-action. Dali gid lang ari siya ho. Patrol reports. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bray. Kag sa aton nga ka-action. Na to. Abi ko natukan ka sa 70 million. Waya. Kay ti ari to di subong action na Bray live no diri sa may
replace bridge ni Corruption Bray mo diri sa may Lacson extension bala. Aha. Ti do makita pa man to nga almost finished na gid siya. Oo, do gold siya kay do medyo may yellow ang pinta. Oh, nami no. So separate ang alagyan sang tao sang sa mga behikulo, mga salakyan. Correct, Action Bray. Piyak kag piyak kinikilid kag kilid. May ara sang alagyan para sa saton be ko maglabay-labay kadi maglagaw-lagaw ka kag dito hindi man siya delikado gid kay taas man siya kung average guro nga tawo ati butang ta ti saksi sa ako na lang i-compare Action Bray kung 5 akon height abi ang ano ni ang baral di bala sang brick ni do taga abaga ko. So do layo abi sa kung gustoon mo gin maghikog saka kas baral sama saka may effort gid saka Action Bray. Pero kung inang aksidente nga mahulog ka lang daw ka malabo Action Eden, no? Correct, Action Bray. Especially ti mga kabataan malingaw-lingaw na di sang labay-labay. Especially nga may sa punta daan sang sining taytay may mga panimalay man. Ti amo ning importante Action Bray ang safety man balakag kung madumduman before ni gin tukod ang concrete bridge na Action Bray sa una galabay-labay matadi daw si tilang ni Action Bray mo ginasundo kinambal pa ni ganis sa iban nga aswang-aswang nga bridge kay maglabay ka ang huni wala sang taytay wala Action Bray do iya ka horror movie na bala pero balila nga aswang ni sa nga taytay ti subong hindi na aswang-aswang kay ti nag konkreto nakatalapad dali gid lang Action Eden dali gid lang nakibot ko paghambal mo nga aswang nga bridge kay abi ko maglabay ka da basi mabatian mo yang naga-inugayong sa kilid before sang bridge from BCP layo sa sige tapos sa may liko kapag amay pero anyway Action Bray ang steel dia ligado duwa lang to ka lane mo pero subong kita ta ang concrete lane concrete bridge ni subong 4 lanes na Action Bray 4 lanes na kagati hasta ni sa may Magsaysay Avenue bala 4 lanes na makita taman kay ti ang ulunhan de gin ano man Action Bray mo gin kayo man di mga dalanon ti para hapos-hapos especially nga ti ang purpose man gini kumbaga access road ni sa mga private cars man Action Bray mo para malikaw-likawan ang traffic man dito naman sa iban nga dalanon or access man sang aton sini nga mga ka-action. So madumduman ta kung permi ka di galabay Action Bray damo ginadiya nagalabay from downtown area abi. Di na sila maglabay Araneta kundi diri na lang sila manglaktod kung going sila Alihis abi or dito man pa punta Taytay man Action Bray no. Pero ti madumduman ta nagligad gin palayag man ni Mayor Bing Lunardia nga halos 93% nang kompleto ang ining Taytay Action Bray no kag within this October fully furnished na kuno ini ang hambal man ni Mayor Bing Lunardia. So ti amo nang pamangkot man sang tawo kon nga as you mentioned Action Bray no nga 70 million ang ano ni bala ang budget sang sining Taytay galing kay hindi naman isa-isa pa lay down Action Bray no kundi nagkanto ni 31 million Action Eden Action Bray may na-check may nakitaan kada nga kwan abi inablang mga completions bala inablang may nabutang da kon ano ni city fund ini o city project ini or DPWH no may gapamangkot diri sa aton basi may malantaw kato kay ina do wala di kita may nalabyan nga tarp usually makita ta Action Bray mo or base to bala sa piyak nga side daw kay ari tayo sa may piyak nga side nga halin ta bala sa Magsaysay Avenue ayon pero sa Tanibalaan Action Bray funded ni siya sang loan sang city government sa Development Bank of the Philippines do part ini siya sang kwan ina mo tong mga ginkamog man tuliwat nga bilyones to bala nga loan sang city bla yes Action Bray ti amo nang pamangkot sa mga tao subong pero ti sige lang kay ti maathagan lang kita na kung may mga mangusisa pag itila ba si makalay down sila Action Bray no pero amo I don't care Action Eden kung ano man nga departamento nag-fund sini importante aton sugid lang tayo husto bla DPWH money city fund money utang sa Bacolod utang sa LGU etc ano giblang istorya sini okay kabalo ka porting
kabudlay abi no sang ini nga istorya kay una nga press release to dya 70 million game action Eden di magrumatago sa imo kag sa mga tagpalamati ta. Correct in Action Bright. Kis abala ang tao ya Action Bright kuan mo nang may right man sila ya na magpamangkot kay ti kwarta tanitanan ang ano sining ginhimo sini from taxes abi sa mga pumuluyo kag kung diin pang pondo halin man sa gobyerno Action Bright pero ti balis ang iba naman ya ti may development man subo nga makita ka di nagtultawhay ng dalan kag hindi na delikado kag ti subong gani Action Bright although nga 93% pa lang natapos pero ti ang mga motorya makalabay-labay na di Action Bright ang mga salakyan hindi lang. I'm sorry, ang gin-mention mo ting mahambal ang iban nga tao labi na ginto sa mga supporters sabi nga ti may development man may makit-an man tanga mihura ti way gite nagakontra sa Action Eden. Kiti normal ina sa aton sini nga LGU, normal sa aton sa public officials, mandaton nilayas publiko nga mangita sila pundo agod nga magpaubra sa mga proyekto para sa aton kapusan. Pero hindi bot silingon nga kon may development gid man manghimasa kita sa kwarta sa gobyerno. Inaya nga mga komento sa mga tao nga hambal nga sagi kamo reklamo may development may inaya pang ipokrito inaya nga mga komento Action Eden. Patubangan bisakon be kang balon ko be sigurado ka nga nami ng komento mo nga mahambal ka sagi kamo reklamo dako ang fund tapos may development man. Lipay kami kay may ara development. Pero hindi bot silingon nga daw limbungan. I'm not referring here sa sining nga report mo subong ha. In general bala, hindi naton paglimbungan ang pumuluyo kung pilang presyo sina kay nga hindi na inyo kwarta. Ti sino man na nagakulo-komento da nga sa gireklamo may development man may nalana sa wala pang inipokrito niyang inyo yan oy. Action Eden. Ate entitled mo na sila Action Bright sang ilaman sini nga mga ka-opinyonan pero ti kalabanan pero galing man kang inabalang opinion nga to kiwi sa tanan nga kiwi nagid bla. Ti amo na Action Bright ang ano ni palamangkutanon man sang mga pumuluyo no kagati kabalo naman kita nga gapadan man COVID-19 pandemic tikis abala makuan malipat-lipatan man ang kuan mga pamangkot siniki iban nga issues ng iban nga mga tao para na kagapo nagtrending man ang Halandumon Tower. Kaya nagbukas naman liwat Action Bright no ti amo ni subong abat-abat naman ti sigurado kung mabuksan na giting bridge basig may mga event man sila nga patigayonon official nga magabukas na ti most probably amo naman ni istoryahan naman sa mga pumuluyo Action Bright kay ti especially yung taga-syudad sang Bacolod do keen gini sila Action Bright no sa pag usisa man bala sa mga bagay-bagay nga kadabo man diri sa syudad sang Bacolod. Kita mo na ang ara sa social media nga joke Action Eden now, no? Kita mo nang tao nga nagsulod Action Oliver sa CR, dugay-dugay siya natapos. Pagkatapos, way matulupang dan nga ina nga CR Action Eden, mga ka-Action Oliver. CR ina sa mga disabled person bla. Inang mga may mga street share nga tapos amo ni nagkimpang. Imagine mo na nga pagwa Action Oliver sa pirtahan, Action Eden. Example ang Action Eden ha. Pagwa sa pirtahan, galin niya ang mga disabled person Action Oliver nga nagahulat sa iya. Kay iya galit niya sa PWD nga CR galit iya. So siya nga nag-CR, kay why siya himsog sa why siya balatian para hindi siya mahuyan kag para makalusot sa yan ang ginhimo ya. Nagpa-akto-akto sa Action Eden nga kaagi sa stroke lusot gyapon nagkurog-kurog sa pagwa mo no kaagi sa stroke kundi daw PWD man siya. Anong pinakanakwa ta nga lesson da? Lusot sa unang hindi amo nakalusot. Action Eden. Para pagkakita yung nga galilinya at pulok bilog puro tanan PWD siya hindi galini pwede para sa akon nga CR wagi ko katulupangod ba? Ti naglakat siya way bala nagkurog-kurog lawas siya daw kaagi stroke bla. Hindi lusot gyapon Action Eden. Importante nakalusot siya. Nakalusot. Yes. Yes. Di Action Bright bantayan ta sini nga October man kuno ayhan nga magabukas na gid ining bridge direction by kon Taytay diri man sa may Lacson extension lusot iya sa alihis nga
dala na action bay. Aray gwapo man ay komento ni Rene Antonio Espinos. Hambalya, kabalo ka nagid grabe ang korupsyon diri sa Bacolod. Ikaw, Guro Brian Morden, probing ka ay. Shout out ba? Hambalya, probing ka. Amo na hambalya. Ikaw si Rene, para taga-pahambalon, hindi ako taga-Bacolod. No? Kaya ginatawag ako nga media, magbalita, tikon probing ako o anti-bing ako sa ko balita da sa 70 milyones pesos sa kadamo sa ibalita tadi nga mo ginantutukan ta why ko yalabot kung sino mga politiko nga pululongko sa Bacolod kag Negros de ang akon de pabalon tam publiko abi Mr. Rene liog lang kuplo pa dalmi mangimo sining komento man Action Eden Shout out lang da. Why ko labot kasi sino mga politiko diya sa bilog nga Negros kag Bacolod nga kon makabalita kundi sa matutuon nga balita kag sa Action Radio ya goods nako. Why man tayo ga panghilabot ta sila ya ginaukay ta naman niya for the benepisyo sa publiko or publiko para kabalo sila kung ano gibala ina nga proyekto nga ina. Wala gani ko nagpasibangod nga may kinawatay dira ang pamangkot ta diin nagkadto ang iban dira kay ipain may ayhanin na paina na trabaho na uway pa diin dapit ni ang ginrehab di napit ang road widening diri na lakip na bala ina. Action Eden. Perfect in action, Bri. Yes. So, why ta di ka pasibangod kay di na pwede. Why ta evidence diri. Why ta ebidensya diri. Gapangita lang taya kung diin ang sobra. Simple as that. Kita mo na dula ka? Last 8-9. Ara na Action Eden. Ara ka na? Ari pa. Ang sang boss mo nga boss ta tanan siya pro Action Radio kagidya. Kala. Siyempre kanamit bala sang Pizza Hut kagapon si Action GM la nagplano. Action G lahog la na Action Eden kumusta ka da? Okay lang Ari pa man. Kabudlay abi nga mga tao ni kay amot ila man na. Amot tambal mo gina entitled sila sa ila sini nga mga opinion. Yes, perfect. Pero hindi ko yung maguntat diri ha. Kaya ginsugdan tanagid maning nga amo na ng presyo ya 31 million and that price hindi naghalin sa aton kundi sa engineer nga gin-interview ni Action Boy Duran sa kapihan sa Action Radio last Sunday. Basta gusto nyo mapamatian pagintingog ni Engineer La Chica pwede nyo ginmaskan sa Action Radio or karon sa gabi ayoon ko si SM si News Direct si Action Boy tanan ayoon ko i-replay ko ding tingog ni Engineer La Chica tapos magwa ko karon mangita ko kung dining road widening nga ine. Kaya daw gaduda si Rene sa ako Pro action kuya, pro action. Tunga, hindi katunga-tunga. Action Eden. Full action. Hi. Basta siya di ang gurong probing idog ugtas niya sa ginri. Ikaw Action Eden kadto-kadto kada abi mo sugsugo aw sug lihog. Amot gani Kalay. Aray pagit isa. Ari text niya sa ato na dire. Action Brian, ari hindi lang kay ako no. Dala sa Canadino. Ano naman na? Action Brian, Action Eden, aga pa kamo ng abukay sang basurahan sa 70 milyon. May basurahan daw. Do hindi man na guro daw. May background ka da, may background. May background. May ko na mo sige lang bala. Ari pagid ay kay kundi nasunog ang NGC. Ma-update ta karon kay Councilor Wilson John Gamboa kay do may tuyo di siya pimbestigahan tong sunog sa NGC. Ti ko ni sipon tagid gani sunog man na iya. Hindi man na, di ba? Sunog man na pero ti normal nga imbestigahan. Salamat kay si Sir Alfred, no? Alfred lang ko, hindi lang ko pagsugpunan. Action Eden, goods na tagura, no? Yes, Action Brian. Amo to, bantayan ta lang Action Brian, bantayan naman lang niyong banta. Kag magbasa sa mga opinion man sang iban. Ayon tani karon sa Action Day la papamangkot ta kun dining road widening nga ini kag installation kag mitigation sa kanal kag road widening Action Eden Salamat gid.
Balita sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Ida Raboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Last 9:12 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat gid Action Eden Aboso nga nagpadulong dira sa ining Lacson Extension nga bridge, no? Ti dira gin litratuhan niya, gin videohan niya, and gin pakita ta sa publiko ang completion siya ni this October na nga ibuksan ini for the public na para maagyan. Abi nyo sa prangkang istorya, dako ini bulig ang taytay dira. Kay para may access bala ang dalan nga di ta maginutok to sa may Araneta nga street to. Dito sa may area sang pinaka main road diri sa Bacolod kung magpadulong ka sa Sumag abi from downtown Bacolod. Pwede ka diya kalusot kay dako-dako ng dalan dira mga kaaksyon, dako gid nga bulig lapos ka to sa Alihis. Hindi ka na maglibot pa. Ini nga mga proyekto sa Bacolod, way gini naton, way tiyaga kontra. I'm not go against sa sini nga mga projects nga ini kay maka-help ni sa aton gidya damo. Imagine mo, Bacolod subong sinulam big hambal da hindi traffic subong dihaw. Galibo ganing ulo nga do pandemya subong pero ina ang traffic sa Bacolod dito hindi masabtan. But because nga ang Bacolod ang pag-develop sang kadamuon sa mga salakyan, develop sa mga negosyo diri, isa ina sang kausa kun nga grabing traffic di subong. Ini nga ma-development dako ini nga tabang sa aton, no? Pero ti amo man na ipalayag tang husto kung pilagibla ang kagastuhanan sina diri. Basi nagsala malanto nagligad, no? Galing kay kabudlay nga unahan naton bla kung nagsala o kung ano nga sitwasyon. Sige, kwanta niya. Total na umpisahan na gid man nato na diri. Tapos pangitaon tanalin nga roadway dinhi nga ini kag ang kanal nga ini kun din dapit ini kay para makabulig man magpaubra kanal amo gini ka dako 38 million kag roadway dining. Ano gini ka expense? Ano gini ka grabe nga mga materials ang gamiton tanan? Galing kit hindi man ko engineer mo, tiyan mo na gani nga pa ipaplastar naton, no? Ang lain paridaan kay daw inabalang name na ni Action Oliveria sa aton sinin sa gobyerno nga tanan nga mga materials sa ginagamit dira mga substandard pa. Labo sa bato kung matuod na kung hindi ka mga hambalanon. Dibla? Daw mo sila nga sitwasyon. Anyway, sige. Before kita mag-wind up, this wind up sili nga morning, may gabi lang mag-iaga lang kay Philip Alonsagay. Philip Laurente naga-monitor. Si Alex Montesa balya gagmay lang nga proyekto ang taytay nga atay-atay. Pero dasig na di ang pinalapaway sa presyo nga substandard nga mga materyales nga ginagamit nila dira. Para sa 60,000 nga capacity, ginhimo 20,000 kaangay isang dalan nga wala pa isa ka tuig gin contract gin taltal para sa widening. Para siguro sa widening kinawatay manalo na lang ta puding nasunog na ang NGC halandomon na Sir Bray. Puding. Speaking of puding Action Oliver, salamat Sir Bia Jonathan. At ito sulod do, salamat gid. Eddie Laos, good morning. Naga-monitor subong sa Cane Town upod si Nanay Isabel. Araman si Ray Jantan Villalon, ambal niya. Timing gid Action Bryce ang pag-birthday mo, gin pasigahan gid ang Halandomon Tower. Kabalus la. Miren Insya Fabiano, Action Bryce correct ka dyan. Palinton na sa mga taho para malabaan. Okay. Sir Alfred Sapa, salamat gina. Di ko na pagbasahon imo chat. Goods na ko na. Idel John Tan Araman, George Gargasiran, ginsabay open ang Halandomon Tower kag bridge ba. Plano tani mag-opening sa October 19 na highlights ang Mascara Festival kaso COVID wala madayon gani man. Sige. Sige. Si Rene Antonio gaugtas nga hambal siya People's Hoy, hambal niya sa ako no. Hoy, people's money na, never say nga hindi ila kwarta. Doon may tagahambal di nga ila na kwarta. Government money or people's money are the same, no? Inang government kag people's money, isa lang na si Rene,
Para gusto ta pabalo si mo wala ginamiga angkon sang kwarta nga ina. Kon gina-correct mo, i-correct taman kada kay don di man amo ng imo no. Si Amabel Garcia, good morning Sumbray, monitor from Barangay Tangob, no? Salamat gid ra sa pag-monitor. Action Bright ang tower sa plaza na justify na nila. Justify na nila last year pa na kuha na nila nga ti abo na mga materials, mga the best. Basta, mahal. Sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Art ay hupon mga kaaksyon, inis Action Brian Morden nagapasalamat gid upod man sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex kantong mga kaaksyon. Karon sa gabi kita na kita sa Action Firing Line, maghilibati kita lipan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action